Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, das 4:50. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Hey! 52 minutos nakaligad sa atak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Lawat, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong hapon naman. Liwat naman nga magapangalaga ng industry nga palatunturan Lunes tubtob Sabado. Action Reports Afternoon Edition. Dari lamang sa number 1 AM radio station sa 4th quarter service ang Nielsen. DYEZ Action Radio Bacolod. Yara na kita sa ikalimang adlaw sa tuwig 2021. Inero 5 sa tuwig sang Metal Ogs. Action Reports Afternoon Edition. Liwat na magkita nga magapuga sa mga balita, mga ka-aksyon kag mga linas sang mababoslanon nga mga impormasyon. Kag sa pagpulubasid ing manaton sa mga isyo. Inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Herobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong nga mga balita sa bahin sa nga balita lokal sa ato sa nga pagpangalagad. Una sa balita. Una sa aksyon. Board sang Basiwa, Bacolod City Water District. Pero ngalan sang Basiwa sa unahan, mayaran na nga Prime Water. Ang tawag sa ila subong Basiwa Prime Water. Ang ila sa pila ka mga board, nagatubang sa media, nagasaysay sa ila sa bahin sa publiko, pero daw gin solo sekreto. Ang pinakamainit ka importante nga isyu, ara sa Basiwa subong. Pero daw na huya sila mang imbitar sa iban nga medyahaw. Anong rason? Anong hindi ginluyag mabalaan sang taran-taran kamotoran? Ang problema kag isyo nga nagaputos subong sa Basiwa mas naglala maka-aksyon matapos nga punggan nga makasunod sa opisina sang mismo Basiwa kahapon ang 60 ka mga empleyado siri kahapon Lunes. Matapos bansagan o kon i-deklarar nga mga redundant kabangdanan ginpahalin sila bangod nagpabilin sa gihapon bilang mga empleyado.
Imbes nga ginpapili sila sa duwa ka mga options nga gintanyag anong tabo man pakapal mox person na lang eh. Din ba lang ginapakikbato din nga interes sa mga yara dras pwestos pasiwa personal o kon interes sang pila ka mga tao o kon interes sang publiko. Ang isyu bangod sa November 2020 mga kaaksyon dawalos tanan nga konsumidor sa masiwa ganik balon mo. Kagin turnover nagali sang prime water ang masiwa. Prime water na nag-turnover sa masiwa matapos nga ang korte nagbasura sang ginatawag nga instant petition for the declaratory relief kag declaration of denality sang joint venture agreement ang JVA sa tunga sang basiwa kag Prime Water Infrastructure Incorporated. Away legal na naman eh. Pero dulod di hadog gid makaksyon ng mga way sang kapits luwag ho. Una sa balita, una sa aksyon. Ang grupo nga nagapangapin sa mga empleyadong apektado, isa na ring amlig tubig, nagakabig nga illegal ang pag-terminate nga ginihimo. Pero subong paano ni karon mabalaan sa publiko kung anong panindugan kag sabat sa mga opisyal dira subong sang Water District. Bangod wala manggani mangimbitar nga may preskon gli nga himuon subong nga hapon ti suluhan nyo na. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 4:56. Pulo pabalo man kamo pag may time. Kunway sang time ti. Dahil sila time action El Rey, way sila riloto. Ano pag inibas sa rin nga balita sa bahin sang lokal? Hubalin sa mga balita kahapon nga nagsentro sa Binastos. No, nagsentro kahapon sa Binastos nga tinaga. Binastos nga maginhimo, binastos nga gawi sang pila ka mga tinuga diri sa Pilipinas. Subong isa na naman ka makahuluya kag hindi dapat pag-ilugon o konsondon nga batasan sa isa ka tinuga. Kung ang Pilipinas subong napalibutan sa balita nga isa ni sa nagtatak sa headline sa diin man nga sahi sa balitaan. Ining balita angot sa paghimulos kag papatay sa isa ka flight attendant. Grabe ni kudoso ano nis magna konsuma do suma cum laude panisa. Suma cum laude no. Ining flight attendant makaksyon subong amo naman ning balita nga daw ang balita nga daw nagkuryente man diri sa latay sa Pagkantos Negros Occidental no. Daw nagalatay blang. Tinidto nis Makati na tabo mo ining makasilindi kag daw tuman ka sakit sa ginikanan ka pamilya. Ang ginimo sa sining 23 anyos nga flight attendant nagalatay nga daw kuryente man pagkadto diri sa Negros Occidental. Kay may balita mga kaaksyon nga maisa ka stepfather. Now maisa ka stepfather nga siguro tinubuan sungay uloy bla. Kag nagbagtik ang utok siya sa nga bagol guro. Kulang na lang ni tawgon sa demonyo mo. Sino kang demonyo ka? Daw mamogid ni. Sa Negros Occidental ho. Ginakusahan nga naglugos siya sa nga manak. Siyempre stepfather sa manak ang babae panawag. Ang edad mag-aksyon 14 anyos. Tapos lugos pinatay. Sino kang demonyo ka? Wag ginatupong ka demonyo gang sa istawon eh. Ang krimen natabo bagong tuig man, January 1 man, Enero 1 man. Ining stepfather mag-aksyon gin-report nga suyop o kung nagsinghot anay sa marijuana antes himuon ang krimen ang bilang-bilang ya nasahi isang tao ni no. Rason pa ba lang nga mabuhi ni diri sa aton kalibutan ni magamon ni. Ang sobra pa sa sapat nga yes ring himo makakson sa yes ring manak. Tangod ang report na kasi makaaksyon nga hinigtan niya ba deskalato, inano klase tao ni man.
amo nang epekto sang marijuana. No? Ang marijuana sa ibang nga nasyon legal ina kay ginakabig na nga herbal. Siguro may gintumar pag giniguro nga iban niya magluwas marijuana guro. Marijuana basi ako nakatungging pa ni whiskey bla. Ay gamitan niya pa ni sang kalat maka-aksyon eh. Nagamo sila nga daw why man lang sang mayura, wala man lang sang nagakalingkang nga mga drug addict diri sa pungsod sang Pilipinas. Kagadamo gyapon tiko utok nga mga tinuga sa mga kaya ay kalingkang bala sa mga kaso nga ginapasaka sa napamatud-an. Damo na gid man sa nagkasuhan kag napamatmatan, nasilutan sa paghimo nila sa makasilidni nga krimen, brutal ang krimen diri sa Pilipinas. Tinaway malang gyapon kay way kalingkang iban, ara gyapon gakatabo mag-aksyon. Way gid gyapon sang daw may ginakakulbaan bla. Di mas maayo pang updan tanalang ang panawagan sang iban nga grupo nga ibalik ang silot nga kamatayon diri sa Pilipinas. Silya Elektrika kon firing squad. Umamo kay Jose Rizal sa unabla. Okay na Silya Elektrika kag firing squad. Importante mapabatyag mga ka-aksyon. Mapabatyag sa ila kung ano kasakit ang ila siniginhimo kag mapabatyag sa iban pa nga nagahimo sa mga pareho masaring krimen, labi na ang wala lang madakpan bangod way mangging kasuhan. O daway niya sang rason nga buhion pa ding sahi nga mga tinuga diri sa kalibutan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang sa bahin sang Bacolod City Hall, yehey! 3,000 pesos nga gratuity pay sa mga contractual kag job order workers sa Bacolod. Laban-laban nga mapanagtag na anuman nga adlaw subong nga simana. Si Presidente Rodrigo Duterte nga nagbando damlag lang at least mayara sa batunon nga bisan 3,000 lang. Dako-dako na ni para sa mga job order kag contractual workers. Same money, no? Dara sa may gobyerno probinsal sa Kapitolyo. Mga kapin 600 nga daan bilog mo ang mga kontraktor kag job order workers dara sa may provincial capital. Di Martes ta subong 1 to 3 at may 3 pagkadlaw. Antes matapos ang subong nga semana, kaduwa nga semana subong sa bulan sang Enero. Ano ba giniba sa nga balita sa bahin sang lokal? Ang rider nga nagpasundayag, nagpasikat kag nagpatikal-tikal sang binastos man nga gawi sa DSB, Don Salvador Benedicto, kilala na kon taga-diin. Nahala, kilala na kamo. Ano man nga adlaw sa mga simana kun bulan, laban-laban na maka-aksyon nga magatuhaw gid ni siya, ang lokal na gobyerno sang DSB kag kapulisan sa gihapon nagahulat sadtong duha ka mga tinuga nga magsungka sila o kon magpakita sa tuyo nga makuwaan sang panaysayon kag pathag sila sa nagidhimo nga pagbastos sa banwa mga ka-aksyon. Ate araman kay na ang Aksyon Radio dito sa Basiwa. Thank you. Wala mo sila nalipat sa Aksyon Radio Bacolod. Kahapon ti hasta subong mga ka-aksyon singki mangyapon ang isyu ni kag ang pagpangita sa duha kaya nagahulat balang pabudlayan pa nila guro ni ang pabudlayan pa nila ni ang kapulisan kag ang gobyerno sang DSB na pangitaon pa sila kasi madugangan pa din kaso nyo. Nagahulat subong ang lokal nga panguluhan sang Don Salvador Benedicto kag ang kapulasan mismo sang banwa para kamo na lang bimagmatumato kay inyo ni hinimuan ho, inyo ni paghatag mancha sa banwa sang Don Salvador Benedicto. May lugar na nga nabalaan ang banwa. Kundiin ka magapuli maka-aksyon, ti taga Negros Occidental man lang, natumod na ni lugar nga hindi man budlay ka doon. Bagod pareho man ni sang DSB nga isa man ka banwa. Ara man da,
paday man sa DSP. Wala sa lusot-lusot lang nisla. Di, ano gud be kadugay ang hulaton nyo man. Tabudlayan nyo pang kapulisan kagabanwa na. Humatamad na kamo to. Parang balaan nyo kung nano ang konsekwensya nga anyo sa ding atubangon kag kung nano ang advices sa inyo sang pulis kag mismo ni Mayor Marcin de la Cruz eh. Kag para mapasiguro mag-action nga di rin masulit dara sa DSB sa mga luyag pada maggalagaw-lagaw kag maghalak at tinunto maghalak pinastus. 505 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pag ba sa mga balita lokal? Enkwentro con enkwentro. Waya makamukuno ginapunggan. Hala, dalagan. Amaning kainiton sa nga politika sa probinsya, hindi na malikawan sa mga isyu nga ginahambalan. Una nga pangatubang ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga media sa Kapitolyo subong nga tuig. First, subong mo? First subong sesyon sa nga sanggo ni ang padaluwigan. First Tuesday sa nga 2021. Ang engkwentro sa pila ka banwa kag syudad labi na sa pagkaalkalde. Hambal ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ti mayara gid ya. Mayara gid na hindi na malikawan. Pero kalabanan nga mga lugar maka-aksyon ang matabo mumangyapon parehos man sa nagligad nga piniliay. Ang alkalde wala sang kontra bangod sa ginatuwag merger o kon pag-isa paghugpong sang duha ka grupo politikal diri sa Negros Occidental. Isa bagay kung ikaw ara miyembro sang isa ka political group, political party, nahahala ka pa ibo yabi ka palibog man. Now, kung pwede mo man lang maistorya ang imo sa di kontra, paiway ka lang anay noy, paiway ka lang anay day, kaya may merger tas bonghua. Ako anay, ikaw subong. Una sa balita, una sa aksyon. Kalang kiti hambal ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Damo mga ka-aksyon sa nga pila ka mga former mayors. Damo sa mga sadto nag-enkwentro nga waay nagdaog. Tao malano sila. Siguro grabe ang gasto, way nagdaog. Preparahan sa nga maayo para pirdihon gid ang nagapungko subong. Amo na mga lugar hambal ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga hindi gid mapaiway ang ginatuwag nga local rivalry, political rivalry. Sa bagay ti mas bintahan biya sa mga butante. Mas bintaha ina sa mga pumuluyo sang banwa kon syudad. Kaya kung ay sang kontra, hindi na matatawag nga eleksyon, kundi seleksyon na lang. Mayara man botante nga kung ay kontra ang iya sing alkalde nga kandidato, way man kontra ang vice mayor, may kinamatarong may right man na siya na hindi magbutang sa ngalanda sang kandidato. Kundi iya biluyag, ibutang igina, sulat igina, i-blanco lang, pwede man na. Oh. Galing kay kung ano po sa kung way kontra ang isa ka kandidato, isa lang kabuto ko niya daog na siya. Ang kagulingon niya butuhon niya daog na siya. Din nga mga banwa kag syudad himay-himayon tari. May mga listahan naman tadi pero way pa filing. Ang filing sa nga COC, Certificate of Candidacies, bulan pa sa Oktubre. Abi nyo layo ha. Lapit na lang na. Ay oo. May nagapangamusta na gani dito sa Southern Negros. May nagapangamusta na sa Southern Negros. Nagaplano magkandidato bilang governor. Hindi ko maghambal gobernador o kon gobernadora. Basta governor lang. Hindi man ko maghambal nga abogado o kon abogada. Basta persona. Ay timbre din sa aton mo nga ang madalaga mo ni ho ba oo. Ay by the way kay na mag-action ha. Tinamenson kay na ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang grupo nga Love Negros Team kag Yunega. By the way, Love Negros hindi pa niya makabig nga political ha. Hindi pa niya makabig nga local political party ha. Diri sa Negros Occidental, Love Negros Team pala niya kon group pala ni political group. No?
ang ginakilala subong local political party nga rule o kung mapulupag-on saman sa bakod yaman ng UNEG, United Negros Alliance kay man naka-accredit iniya sa bahin sang Commission on Election. Magtukod ka political party, kinahanglan mo magpa-accredit mo sa bahin sang COMELEC. Ti ang Love Negros, why pa ni ma-accredit sa COMELEC? Ang tawag sa ni Mag-Action sila sa Love Negros Political Group pa lang ini. Pinabangkot ko din nagligad ng mga binulan. Ang leader, ang pinagkamataas nga opisyal sa Love Negros nga si Governor Bong Lacson. Silang ko, Gov, why kami plano nga ipa-accredit man sa bayan COMELEC? Silang nga, tiwai pa na sa mong pinsara. Mula na, grupo lang kami anaya. Sa bagay, hindi ba na importante? Ay importante na damo ka miyembro, ka mga miyembro mo, mayara sang kako nga mabulig para nga mas mga pag-unpagid ang inyo sa dingin of danay. Galing ka man tiwa man niya sa lainay buot kuno ang UNEG kag Love Negros mo. Ang merger arak gyapon ang ginatawag nga koalisyon arak gyapon. Ang relasyon nga maayon ni Governor Bong Lacson ag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer arak gyapon. Nagligad nga pagpapili nila gani kundi way man tong kontra ang duwa. Ito to sa bahin sang Vice Governor porti duwa man gud kita ang alan to. Oh. Kaya mga banwa kag sunod nga mayara sang balbalanay gida labi na sa pagka-alkalde maka-aksyon himay-himayon tari amat-amaton ta mention kung maka-confirm kita kung ang incumbent sa mga pungko may maengkwentro o konway. Una sa balita, una sa aksyon. Ay naupod ni Vice Governor Ferrer sa pagatubang sa media ang board member kanangin alkalde man sang Murcia nga si Andrew Montelibano. Pero duway man sa makakilibot nga palayag, naging boyan ang board member. Sa pamangkot kung nang may plano man sa pagsulod sa politika sa Bacolod, ang sabat ni Montelibano maka-aksyon simple lang. Wala pa man siya makaparehistro sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Pero ang ngalan nga Montelibano, ambot lang kung si board man eh. Sa mga kapihan o kung sa mga lugar nga masami ginatipunan, sa mga tao nga hilig sa pag-analisar sang pamulitika sa Bacolod, gagwa ang ngalan nga Montelibano, nga basi magtayada man sa pamulitika diri sa Bacolod. Why lang mention mayor, vice mayor, congressman, bastas Bacolod kuno. Tekdamo paman iban nga Montelibano na may kaya man sa ratsada sa tion sang eleksyon, di la. Alas 5:13 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, istorya ni Christine Dacera nagbulyada nga balita sa nasyonal. Nagpukaw na naman sa sistema sa hustisya sa pungsod Pilipinas. Nagpadumdum na naman sa kung ano kapigaw kag kalawlaw sang justice system sa pungsod. Inikon basihan ta ang iban nga mga kaso kadamo sa mga makasilidni nga krimen. Makasilidni nga krimen ginhimo ang ginakusahan may kaya-kaya, may pamilya nga aras poder, impluwensyado, prominente. Why gani ka first base ang iban mo? Oh. Amaning kaso nga paghimulos ka mapatay kay Christine Dacera, ginahambalan sa bisan di sinulango ang simpatya sa publiko ti maning naggabaha social media. Ang paglugos kag pagpatay sa flight attendant nga si Christine Dacera, huben pa 23 anyos. Airline workers ang Philippine Airlines nga nasapuan patay sa Makati City adlaw sang bag-ong tuig. May 3 ka mga lalaki na arestar na kag napasakaan na gan isang kaso, ang kaso rape with homicide. Pero ang nagpataas kilay sang publiko bagod may siyam pagid kaiban nga at large bot sa lingonti we balaan kun din ay ban guro na balaan kun din
Pati sa internet user subong may panawagan. No, mayara sa panawagan protection of drunk girls. Sa mga nag-post sa social media, hindi na paghalak basol pa pamilya, hindi na paghalak basol pa to si Christine da Sierra mismo, kamati patay na to. Ang Philippine National Police o PNP may pangabay sa mga tao, hinay-hinay lang sa pag-post sang unverified, speculative, wala balapi hong nga impormasyon sa social media. Bangod base, amo pa ini kuno ang magka-apekto sa investigation. Pero ang siling ni PNP spokesman Brigadier General L.D. Brandi Osana, kung ang information may kamaturan malang okay gina. Kaya importante mo nang ginapangita subong sang atos sa nga mga otoridad kay investigador. Importante subong ang ebidensya para mabalaan ang pinakaginhalinan sang krimen. Sinugid ang mga nangamot sa pagpatay. Hindi man pwede ito nga ito sa nangamot sa pagpatay. Ito kay may mga labhag, may mga kurit ito ng paa ni Dasira ho. Para mabalaan gid kag kun ano gid ang matutuod nga natabo. Ti hotel man to, no? Hotel man tong ginayunan nila sa Makati City. Kuwari ang CCTV na. Ako ginababulig magka-aksyon da. Di lamang sa FB, kundi para sa pati Twitter. Ang trending topics subong sa Twitter magka-aksyon. Hashtag Justice for Christine Dasira. Kag hashtag Stop Victim Blaming. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Anong kontrobersal nga kaso ang nadumduman nyo? May nadumduman ka mo? Kaya kung lantawon ta maka-aksyon ang ngalan, apelyedo, kag itsura wala sang mga suspetsado sa ng krimen ho. Medyo may kulo kaya-kaya kag prominenteng pamilya, di ba? Nakita nyo na, kaya ang ibang dira kaupdanan man ni Dasira nga mga flight attendant man. Anong nga kaso duduman nyo sa mga pari-pariho ni? Dumduman nyo ang Visconde Massacre? Una sa balita, una sa aksyon. Dibla, ang Visconde Massacre, ang isa sa mga prime suspecto maka-aksyon, although nga naggalawig tinuig. Pero ang isa sa prime suspecto na iluwa ito, dibla. Ayo, 5:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa nga bahin ato na ibalaon. Observation report sa ato sa nga patrol temprano pa naglibot. Si Aksyon John Diaz may kinrespondihan sila kay inanga sunog plus sa dra sa area sang Central Negros may gin-report no nga aksidente. Iban bagay sa nga mga naobserbahan sa patrol with Aksyon John. Aksyon John, mayong hapon please kamin. Reaction march sa area sa Barangay Takuling karon nga hapon makita naton medyo masulko sa ko nagidmana ang sitwasyon sa palibot mga kaaksyon nagasinumbali ang mga salakyan even kay diri sa area sa Banga Cory bago gilamang sa pagtabok sang patrol padulong diri sa area sa Dalan Nice ngang direksyon diri kita palapos mga kaaksyon sa May Liberty Public Market sining hapon moderate to heavy to heavy ang traffic situation pero sa totalan nga mga kaaksyon kung ikaw abi nagadali kag imong padulungan diri kilaman nga pa south nga portion sa syudad pero napilitan ikaw nga maglabay diri sa area sa Banga Cory kaya ang direksyon nga imo pag-ausuyon diri tari sa area na sangdan Hernais extension mga kaaksyon. Siguro pwede ka lusot sa pila ka mga iskinita o kulalabiana agot inmo malikawan ang mabulubugat nga trapiko diri sa tubang Sandon nga Juliana sa Bacolod City National High School Akitman mga kaaksyon diri sa bahin sang Dalan Takuling Road. Dira sa may Takuling Road, Dalan Hernais. Kini nga po nga daan moderate to heavy ang traffic situation sa musina nga mga lugar. Kay basta ganyan mag peak hours sa mga kaaksyon ekspektaron masulog ko sa ko madamo sa mga salakyan nga nagalambiyong sa Dalanon. Kaya ang patrol kami naglusot kami diri sa Puente Velio Subdivision. Pwede kami da mag-kaaksyon kalusot actually damo man diri man salakyan nga dirigid na gadamay. Then along the road mga kaaksyon kung i-go straight to lang dira ang main road din man mismo padulong diri abi sa pinakalas nga 5th or 4th road mga kaaksyon pwede ka lampuas na padulong diri sa area sa Bacolod Adventist Medical Center diri ka man nalapos then go straight lang sa Gyapon inyo nakatuan at ubang sa eskwelahan sa Takuling Elementary School nga area and then mga kaaksyon na
da na ka mo makapili. Decide na ka mo, isa diri ka mo malapos na may magsaysay lakson. Ang right na palusot magsaysay lakson. The left portion mga ka-aksyon is area sang Dalan Alihis, Barangay Alihis mga ka-aksyon. 3 months sa sulad sang Bacolod. Kung da ka mag-right turn, pero expect ron, medyo hindi ko ito man kabugat ang trapiko diri sa area sa magsaysay lakson. Pero kung galikaw ka sa kanila madamo ang mga salakyan, pwede kikid kalabay, diri mga ka-aksyon, padulong sa may Taytay, palapos sa may Alihis Road. Agod nga tayo yon ang imong biyahe karon ngapon. Kangay sa ngamon nga pagobrahon, diri sa patrol, diri kami na malabay sa may Takuling Road mga ka-aksyon, palapos diri sa may Taytay, kilid Bacolod Memorial Park, para at least dire-diretso ang amon nga biyahe. Napilagi lamang ka mga tips sa tuntanan mga ka-aksyon. Agod nga malikawan, may nilabing nga malikawan ang mga mabulbugan sa trapiko o kung dalanon nga masako-sako siniman nga hapon mga ka-aksyon. Ang patrol, antis naman kita magpadulong diri sa area sa Barangay Mansilingan, kag diri sa nasinang gibahin sa syudad. Nakarabay kita dira sa mismo sa may dalan Lacson kag dalan Araneta mga ka-aksyon. Pero isa diri aton nga obserbaran from Ramos Lacson mga ka-aksyon approaching north sector sa syudad. Malabay ka drabis nga Barangay Mandalagan, padulong Buri Road. Dili nyo gid masagupa o dili nyo ma-experiensahan ang medyo bugat nga trapiko labi na kung ikaw gikan diri sa may norte, padulong sur nga bahin sang syudad mga ka-aksyon. Bagod man ang bulyada sa masalakyan at amat na tumakitan sa mga dalanon. Basta mo sini oras, sa mga ilang tiyempo, gasugat sa mga empleyado, especially kung ang ilang pulian dito norte nga bahin man sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya aton nga biso sa mga motorista kung nagadali ka man sa mo pagbiyahe, bisan nga gina-construct dira ang dalanon sa labi sa kinodrive padurong Santo New Stop. Advisable sa gyapon ang paglusot dito mga ka-aksyon sa may dalan San Juan. Kung diri ka na sa may Lacson nga area, dumakit amo da ka na signal sang stoplight mo o kung sang traffic lights mga ka-aksyon para sa masalakyan nga left turn. Kung makingagaw ka, pwede kagidra kaliko pa wamak so TV sa Kino Drive. Dire-diretso mga ka-aksyon, Santo Niño Stop. Kaya para paglabot mo daran San Juan, kung imobing padulungan north, gidman nga bahin sa probinsya, pwede ka na kalabay San Juan, dire-diretso mga ka-aksyon pa norte nga bahin, then apos ka dito sa may mini market, wet market, dira pala sa Barangay Banago, then ma-right turn ka sa may Taytay Dampe, palapos na mga ka-aksyon sa may idalom sa flyover sa may Barangay Bata, diri man mismo sa may syudad sang Bacolod. Inaagod malikawan ang mabulubugat na trapiko from area sang Lacson, diri sa may Buri Road mga ka-aksyon, bisan pa sa tubang sang isa ka mall dras area sang Barangay Mandalagan. Diri nga Araneta karon ngapon, moderate to heavy to heavy man ang traffic situation from Dalan Lizares Araneta padulong mga ka-aksyon Nice Araneta, madiretso man sa area diri sa Rosario up. Pero tis kung ka maglabay, duwa kay gilutsan ng ibang mga lugar, kay ti ang imo da nga katuan, downtown area ginama mga ka-aksyon. Masulog ko sa kuman, ang palibot sa downtown area, diri man sa may syudad sang Bacolod, lakip man diri sa area sa plaza publika nagapabilin sa gihapon, yara na ang dara ang pila ka mga bazaar. Butsingon, bukas gihapon ini sa publiko, sa Mariagon, o kung interesado nga magpamalaklon sa mga merchandise person na gagamit panapton kagiban pa sa tagbalay ng ka-aksyon. Karami sa panyampo sa palibot sa syudad sa Bacolod sining hapon, marayaraton nga panahon, tinawang aton kalangitan ba aksyon. Ang patrol, alay kami sa area sa Dalan Alihis, sakop sa Barangay Alihis, syudad man sa Bacolod. Mga ka-aksyon, ini kadalagan sa trapiko, kagang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Ang bugos ng yapon ginadurong sa inyo. Libot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Ulas sa Bacolod sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Jan, la 5:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Si Senador Manny Pacquiao nagasiling sa DZRH nga interview subong gid lamang nga himuon niya ang tanan parang mapamatbatan, makasuhan, mahatagang hustisya ang pamilya sang ginpatay nga flight attendant nga si Christine Dasera. Dapat lang gid.
Las 5:24, balik kita pagkatapos kidamang sini. Oy, Kapitan Imelda Hamilo Bangwanga, mayong hapon kay Kapitan Bangwanga. Kay Kapuding Jonathan Beya Jonathan, Aksumalon, mayong hapon, no, si Toto Beya. Jocelyn Libon Despojo, mayong hapon, Aksumalon. Erwin D. Gonzalez, good PM, Aksumalon, monitor lang ko. Alex Fuentes, mayong hapon sa imo, Aksyon na Sir Marl, kag happy Tuesday. Tuesday sa imo, be safe. Alex Fuentes, Athea Kim B. E. Riman, good afternoon, Aksyon na Marlon. Monitor from Murcia. Alex Fuentes Araman. Rosalie Sirol, mayong hapon. Ima Alcuala Kelstrom, good afternoon, Aksyon na Mar. Please shout out to may manang Rita Ilako in Maanyag, Alhis, Bacolod City. Thanks, Gid. Greetings from Sweden. Lorita Beliaza Diaz Santiago dito sa amin sa Dasmariñas, Cavite. Turnover din ng Dasmariñas Water District sa Prime Water. Mamo mo sila ito, hindi lang galit sa pasiwa ho. Christine Menyez Villalobos, mayong hapon, Aksyon Mar. Yvonne Buhay Sir, mayong hapon, Aksyon Sir. Marlon Dan Sharing. Rowena Castillo de la Cruz, mayong hapon sa mga taga Barangay Tabogon, Cabancalan City. Si Alex Fuentes, Araman. Lee Gay Villaris Achibar. Good PM, Aksyon Marlon. Hi kay Ramon and Lucy Achibar. Talo si Thanks Atalok. Thanks always, Gate Gipabati. Rosalie Sirol, Kamahal Kakuryente. Pwede ba na lang o sa death penalty ito? Lee Gay Villaris, watching FB Live. Lance Bimbim, Vice Randy Remea Achibar. More power, thanks. Janjan Siva Pabeluna, good PM, Aksyon Marlon. Greet ko lang self ko, happy birthday. Happy birthday, Janjan Siva Pabeluna, happy birthday. Marlon, again, ang plate number ka motorbike, dira mo matunto ang tag-iya. Ang plate number ka motorbike, dira mo matunto ang tag-iya. Matunton ko rin no? Ang tag-iya. Sige. Kilala na naman to sila. Eli Escalera, good PM, Aksyon Marlon. Tamyaw ko na sa Lagasan bago si Terso Okop ga pamati gina. Sige. Good PM, Aksyon Marlon. Monitor gabi din ni Nanang Mary sa Mary Alapan kag Charity Guapa Tiway. Vanessa M. Mayo, Aksyon Mar. Good early Tuesday morning. Time check here sa Minnesota is 3:06 a.m. Still up, partying. Haha. Party to si Vanessa sa Minnesota, USA. Si Spark Lee, yes sir, monitor lang ko ni FBI. Mi Ren Hao, good afternoon sir. No si Ibok, go for Gov Asunta. Si Asunta ko nung Gov yaw. Sawan ni Joel Singer, di Disma. No? Asunta de Rose, yung ginamin mo na eh. Noel Amar, good afternoon, Sir Marlon, and more power to your program. Ito kaposible ko rin na matabo kay si Gov Daan, taga San Carlos City man. Chirik, Hamalya Eric Roasiado, mayong hapon ng Sir Marlon, always kay gabonitor sa mga gasigabong mga balita diri sa Cavite. Leog tamyaw sa pamilya Asiado Rojo, Magdato, Kanyada, Hililang, mula si kay Hinovaya family dira sa Barangay Pandanon Silos, more siya salamat kid. Ana Andrea Famoso, Rosalie Sirol, may tatlo na sila kahawak nga witness. That's all you need. Camera on the hotel. It even better. Yes. Miguel Nambong, mayong hapon Aksyon Marlon. Zet Alunan, good afternoon. Aksyon Marlon, shout out lang sa Alunan, Gayoso, Tungines family sa Talisay. Salamat kid Sir Marlon, watching Hong Kong. God bless you. Si Manny Pacquiao mahatag tunga sa milyon ho. Sa tunga sa milyon, 500,000 sa makatudlo sa Guan.
sospitsado sa pagpatay kay Dasera. Chris Vilma Trias, Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon nagsumarlon, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Amy Esmeralda Dolido, Chris Vilma Trias, good afternoon, nagsumarlon, Monitor East Home 3, Barangay Estefania, God bless, Happy New Year. Thank you, ang Iban, bebe. Sige, Iban, balikan ta naman dugay-dugay. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best. Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Si Senador Manny Pacquiao nagsiling nga maghahatag siya sang tunga sa milyon ka pesos sa sinuman nga persona nga makabulig, makahatag sang information, makatudlo sa kung sinugid ang matutuod nga nagpatay sa flight attendant nga si Dasera. Hoy, magmighty si anay alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalance, kag nagapabakod sa aton sining nga immune system. Ang Mighty C nagatapna sang tanan-tanan nga mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Sama nami ang kombinasyon mag-inom sang Mighty C parisan sang Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus kag Mighty C Permegid Pares, manang Santon Plus puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapagkupos ini sa mga nagahubag nga party sa ato sa dingalawa Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an sang mga siyentipiko nga makabulig ini pagkupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatap na sa madamo nga balatian. Garantisado kag may alibyo, mabakal sa mga butika. Nami pa nga piso bong, no? Paan kita tanan mahiligid ang kalabanan sa aton mahiligid magpangape. Ina-rekomendar na Ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Las 5:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Si Vice Governor Jeffrey Fer kay na maka-aksyon nagatubang sa nakatapo sa media sa una ining adlaw sang tuig 2021 kamati ang regular nga session sa sangguniang panaluwigan gin idog ini every Tuesday mo sa una grupo sang SP Wednesday na siya no porti pagpungko ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ginsaylo sa Martes. So first Tuesday subong Enero 5 tuig 2021 kadamo sa gapati, kadamo sa mga eksperto kasiling ati matamat na nga naga-init ang pamulitika di lamang diri sa probinsya kundi pati na
sa syudad sang Bacolod. Nanong pananawan niya sa 2022 nga eleksyon, may mga kandidato gidman ang nga ginasuportahan ang UNEGA nga local political party nga may maengkwentro nga kandidato naman sang o kung ginasuportahan naman sang Love Negros, no? Hindi naman ibag-o kay permi manigakatabo sa kada pinilian diri sa Negros Occidental. Gapaninguha ang mga opisyal sang Love Negros kag UNEGA nga maariglo, paistorya ang duha nga kon pwede paiway lang isa. Porte mayara gid nga hindi enkwentro para balanta ko sinong pilion sa mga tao. Natabo na nagligad nga 2020 nga eleksyon. Tiambal ni Vice Governor Jeffrey Ferrer bilang presidente sang United Negros Alliance, yara gini matabo hindi nato na mapunggan sa 2022. Ko sa kilanan ang minamahal ko nga may ara din local rivalry na sa every towns and cities. Respect ako na nga. Hindi mo man na siling totally 100%. May ara din na iya. So hindi naman ni ma-neglect ang mga previous na mga grupo na nagtulaperde na magdagaliwa. Ila man na iya. Hindi naman ni ang both sides mo na explain mo naglaban, hindi ka gusto maglaban. Hindi naman naman sila mapaglaban. Pero no-jutay naman ang mga ideas. So far, ang relationships ng two parties, doon ang grupo, gastoriana kami. Because ang gastoriana mo, what is development sa province? Hindi yan kay development sa politics. Kaya kung development sa politics, hindi na nawala natapos ang rivalry mo na. Ang development sa province. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, kadaway man sang ako kapati ko, waigid man sa mabakod nga pwede magkaengkwentro kay Vice Governor Jeffrey Ferrer bilang Vice Governor sa Negros Occidental. No? Subong nuway pa isang ngalan nga gatuhawa. Kaysa pagka-gobernador makaakson, ti kahapon ang motong report naton ay isa ka makulod nun nga mayaraman sa ngalan kon papolitikang paghahambalan. Pero ginhulat naton nga siya gid mismo ining ginatumon nga personalidad. Siya gid mismo makahatag signal sa aton bla pwede malawag ang ngalan niya. Laton tara makaakson. Kaya man sa first quarter subong sa 2021 lastaranay na ni daw ang iban nga mga politiko gahambal sila nga way pa. Kalayo pa to sa eleksyon. Layo gani. Parang lapit na ya is filing sa COC. Kung ito no pa iya mag-abot ang bulan sa Oktubre sa 2021 antes magparik-parik da. Dapat sabong palang mga ka-aksyon plus taranay na. No? I-dihon na. I-draft ng plano. Para by March, April or May, final na. At pag June, July, August, September, kung sa mga panapton o kot na lang nga dapat plansahon. Dutay na lang plansahon. Yari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal Balikan ta ang ato sila nga mga gamanitor sa live stream. Evelyn Ipomuceno from Lower Bicotan, Taguig City. Amy Esmeralda Dulido. Chris Vilma Troyes. Good afternoon, Action Marlon. Okay. Hambal ni Rosalie Sirol. First time ko mamati sa imo and your station.
Ari ko sa Australia. Sige, everyday, Rosalie Sirol, from time to time, mati lang diri sa FB Live sa Action Radio Bacolod. Welcome, no? Rosalie Sirol. Martin Aliling, good afternoon po. Okay. Jesse Deriada Esclavia, good afternoon. Mga ka-action. Okay. Robert Roma, good noon, Action Radio. Okay. Noel Amar, Sir Marlon, wala pa suspect sa nagluntad nga sunog bala sa barangay Takuling. Sige, report na dugay sa patrola ni Action Jan, Sir Noel Amar, no? Kay si Action Jan to nag-responder sa area. Salamat, gid. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda na... Flash report sa patrol, may vehicular accident action dyan, please Kevin. Sa nga jeepney nga may ruta Pulupandan na Bacolod diri mismo sa National Highway nga sakop sa barangay Talok Suradman sang bago sinigid na mga tanion. Actually ari pa diri sa may Kalog ining isa ka jeep no may ruta Pulupandan na Bacolod, ang plate number is FVX513 nagaduag sang yellow kag ang dalawang portion sa salakyan may pinta nga puti kag revite abi nga color green action mar. Ining jeep ang halindri sa may bagong area padulong sulad sang Bacolod, kargado ni siya sang saging, makaruruto na makita pa rin uling sa likod. Puno gining kaha sa mismo nga jeep action na Marlon sa nagluntad ining accident sinigila mga hapon. Ang inisyang impormasyon nga aton nga nabaton may mo nga nag-beriya o karabi may guba no diri sa may goma o sang sining mismo nga jeep action mar rason kaon nga nagdariri ini dumiritso diri sa may Kalog kay nawarik may mo pawala action mawan ang control sang driver ining iya man nga manobela. Duwa ni silang sakay sa front seat, inisyal ng impormasyon dumag-asawa ini silang duwa. Nakaangkon sang minor nga mga injuries ang babahi, kagindala na sa may ospital. Ang driver ari diri actually sa area pero may istorya pa siya no siniman nga mga tanion. Ano dyan ang direksyon sang salakyan? Padulong Bacolod nga area. Oh, so bali sa right side siya nga dalan. Yes. Right side siya dalom-dalom ang Kalog. Dalom-dalom man ang Kalog. Sige takilid sa gani subong kaya ang iyang may tubig pa ang Kalog. May nasandigan or nabunggoan siya ano naman natubo na siya. Actually, kinasandigan niya, ni pika-pika ni siya. Oh, okay. Mahal lang kay may pika-pika diri, and then may mga kasagingan, amuning nakapugong sa iya, kay kung wala guro, dumiritso, gito sa may talamnan sa likod Action Mar. No, ang sa itong FB Live, ang makita nila sa likod si Papang, nagatulutindog sa likod sining, o kung may ginagawa niya sa Laragway, ang likod niya bahin sining salakyan, nagatakilid gid siya Kita naton kan actually wasak, iding sa may driver's seat niya nga bintana. The same sa may kristal ni Action Margin nakakas naman lang may mo sa driver diri man mismo no. Kung makita man naton sila siling Action mahal diri sa may tuo. Wala gari kay wala sa nabla nagpawala pa, wala na warik pa wala manobela para kay kung dito sa wala mas dalom-dalom pag ito kadamo pag ito mga
bato-bato o semento ang mahulugan niya. Dari tubig, and then wala kami nagdapugong pang may pika-pika. Sa aton magka-aksyon ang pinaka-landmark tupad gid sa transmitter sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay. Dari sa may So, lapit-lapit na sa gali boundaries ang Bacolod kag Bago. Lapit na gid man sa. Pero sakop sa siyang talok. Sakop sa Sang Talok, Aksyon Okay. ma. Sige. Kay dari sa lapit sa may proper ganay sa Talok mang area eh. No, basta amo nang pinaka-landmark ya, ari lang gid pila ka metros ang kalayon, mga more or less 20 meters ang distance sa transmitter sa Aksyon Radyo Bacolod Aksyon ma. No? Ti subong gina-check naton kung ano gid ang natabo sila sa area. When the receipt, may lang kay safe man ang driver. Amo lang gito may minor injury ang upod niya pero gindala naman sa may hospital action man. Check tabi kung available ang driver no sining jeep pa mismo action man kung ano din yan. Actually dito sa mo sa may accident man sining hapon action man no. I-check ko sa kapiya. Kaya delikado kasi lumbalik ang mga salakyan rin, no? Nong, ikaw ang driver. Ano tabo nung ako? Ano siya, sisi na way na control na nagdag sa kalog. Ano na ang goma? May guba? Way man. Na ano lang kita? Wadaan sa control na magrektas kalog. Bukat ang manobela hanggang time. Mag-ano lang. Pero may may nag-overtake ka mo or wala man? Nang overtake sa tracking. Di ba lang kayo pagliko mo, wala man di maging salakyan? Ano nga kaluyan, di siya na dagdag mo. Okay, siya na nugata, si banda sa wala. Doon out of control ka lang dyan sa Manobela? Okay. May upod ka na, di ba? Ito napa-hospital doon. Ano pilas dito? Ang gamay na, nagasgas siya siko. Okay, ikaw wala ka man ako driver. Pero kayo natin, ang mga saging wala ito nagpauna? Ayaw mo na prestada lang. Wala ka ito na ipit? Kaya. Tapos din kayo na, may mga sugata, wala mo na waris pa, wala? Pero yan ang di siya na dagdag kung sa wala. Basi kung may nasagapa pa nga sugata. Katamo, o di kasi ng bali? No, tabuan nga wala mayo sugata. Saan tikot lagan mo nga? Sige man, ang mga sisinta bro. Pero permit ka mo, kabiyahe-biyahe? Oo, daw ka Libertad. Bali, ang inyo ni Dalon, pa sa Libertad? Oo. Okay, everyday. Daw ka biyahe kami ha? Amo man local, amo ka mo mama. Pasayro man permit. Okay. Ano ka ngalan mo, no? Jimmy. Adventula. Pa na ino edad na? 92. Taga din ka? Barangay Suntibin, Pulo Pandan. Taga Pulo Pandan. Thank you again. Aksyon na maama to si nung Jimmy Adventula kag squad 3 anyos ang barangay Zone 7 Pulo Pandan sa ning driver sa ning di pasay nga jeepney. Tiya mo to i-confirmar. Why mo siya wala mo kuno gubang sa lakyan. Amo lang na out of control. No, wala na control ang manobela. Wala kay dali na warik pa wala, no? Kapato or rather diri sa dumiretso sa may kalog, may kami pika-pika nga may nagapugong pagkid-aksyon naman. Anyways, si karon na, basta mga dugang pwede rin update, development, may kang tanag sin aksidente nga rin sa nga hapon, diri sa area sa Bago, idulo na to sa mga ka-aksyon, no? Diri sa Gyapon, sa pila ka man sa Public Affairs Program, sa Aksyon Radyo Bacolod. Anyway, itong aksidente sa may Mursa, 4 gito aksyon Marpilason, 3 to ka magpakaisa, halin sa ginpaliguan nila nga resort sa may Don Salvador, Nabonggo, Action Mars sa may isa ka kiri. Ang laing to kay ang kiri to ato gali nakasakay ang 11 ka bulan nga lapsag. Ang lapsag Pilason man to Action Mars kagindala sa may ospital. So gina-check pa subong nila even ang status ang 3 ka mga persona tong ang magpakaisa pinakaw din nila nga medical bulletin kay giningagaw to dala diri sa area sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang detalye sa mga balita tipo sa patol kay giban pagid nga mga impormasyon magkaksong batian sa pinaka news sa Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Las 5:54 halong langid hinahina lang sa pagdalagan kun waya kamo sang emerhensya nga kaladtuan o kon padulungan. Stay healthy, live better pagi sa Life Extension of Philippines.
Action Radio! Yes, nga panamyaw, Zian Cabales, good afternoon. Araman si Mon Lisay. Good afternoon, Action na Marlon. Okay, si Noel Amar, kabaritor. Salamat kayo, salamat. Robert Romba. Thank you. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa gilagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon Sa mga high blood, sa mga
Magabalik na naman buwas magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Iban nga balita wait na malabutan tutok sa Aksyon Firing Line las 9 akon las 7 tuto las 9 with Aksyon Brian Morden. Karon himatay kati liwat sa las 9:30 tuto las 11 sa Aksyon Night Patrol. 9:30 to 11 PM karon. Aksyon Night Patrol. Balik kita. Oh. Ako naman Aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon!